1, Aksyon Radio Manila. Bacolod, number 1. Sa balita. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Sa Bacolod. Aksyon Radio. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting. Action Radio Philippines Standard Time, las 4:47. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Quarantine 9 minutos nakaligas sa tag ng alas 4 Action Radio Philippines Standard Time. Ayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas. Action reports after obediso dewat naman nga magapalagad sa inyo kung magapangalagad sa inyo. Tub-tub sa tag ng alas 6. Pizza 2. Martes nga pangalagad sang inyo ka action na Marlon Hedovaya. March 2, 2021. Masulusingkal sa gihapon ang init ang tiyempo. Dere sa Bacolod kag Negros Occidental nagapatimaan lamang ini nga nag-umpisa na gid man ang ginatubag nga summer season. Ang panahon sang tig-ilinit ang ikaduwa ining adlaw sang Fire Prevention Month. Ang paghalong naton dapat gihapon naton dumdumon. Ang paghalong sa kalayo bagod man sang kainiton sang tiyempo. Hindi gid pagkalipatan nga antes magbiya sinusinitag sa mga puluyan. Iupihoon gid nga way sang nabilin nga nakasaksak nga appliances. Kung mahimo pa lang, i-off ang main switch. Kung way man lang sang paggamit sang inyo sa nga appliances para masiguro nga likaw kamo sa peligro. Inyo ka aksyon na Marlon Hedovaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Manong nga mga balita, una kita sabahin sa nga balita lokal, mga banwa kag sunod sa probinsya, una sa gihapon. Nga ginatutukan ang preparasyon sa pagpangbakuna sa mga residente sa ilang sa nga lugar. Sa Bacolod kag Negros Occidental, wait and see ang sitwasyon. Ginabantayan kung ano ang mga resulta sa nga una nga pagpangbakuna sa gobyerno nasyonal. Kung may epekto nga dapat balakakulbaan o kung epekto nga normal lamang. Kaya man ang gingamit nga vaccines mga kaaksyon kon bakuna, masyado kanubo sang efficacy, sang yesading effectivity, mga 50% lang mo. Mandonasyon na rin sa pungsod China. Di kondonasyon paano ka makagarantiya nga ina di kalidad, nga ina syado ka epektibo. Ginasiling gani nga 50% lamang ang yasiling nga efficacy. Pero bantayan ta maka-aksyon kung anong epekto siri. Kaya kadamo man sa mga kilala nga personalidad nga nagpaturok asang siling nga bakuna nga ginumpisahan kahapon. Samtang kasos ang COVID-19, nagadubo, nagasaka, Pero ang good news lamang diri maka-aksyon bagod daganhagan.
ang ginatuwag nga lokal nga transmisyon o kung ang paglaton-laton sang kagaw sa mga tao nga ari lamang diri nga daan nagatriner sa syudad o kon probinsya. Ang kalabanan nga naggadulugang sa mga active cases amo mga nagainabot nga mga LSIs, may ROF, may ROFWs o kon pati gani ang ginatuwag nga mga apur. Ang lokal nga gobyerno sa nga Bacolod kag probinsya wala nagpadala sa damlag lang mando sa nga NIATF nga paghalog-halog sa travel protocols. Ang nga Bacolod kag Negros Occidental nanindugan nga sa gihapon ang sinuman nga nagaabot o kung nagasulod sa syudad kon probinsya dapat magpakuha gid sang RT-PCR test, magpa-swab test gid, kag dapat magpa-quarantine. Waisan dapat mabalibad diri. Sunod gid kag dapat magsunod gid sa mga pagsulundan. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pa gid sa nga balita, grupo o kon organisasyon, sektor sa mga kababainhan subong adlaw nagtipon sa isa ka kahiwatan. Ang Provincial Women's Day sa Kapitolyo kaina sang aga. Ang mga sektor sang kababainhan halin sa nagkalain-lain nga banwa kag syudad sa Negros Occidental nagtipon sa Social Hall agod saksihan ang aktibidad nga nagaplastar, nagadihon o nagaduso sa mga programa para sa mga kababainhan. Si Gobernador Bong Lacson na palabot man kaina sa isa nga mensahe. Ang mga babaeng opisyal sa gobyerno sa banwa, syudad pati sa probinsya nga level nagtambong man kag ang aktibidad nagsentro sa isa sa mga kilalaman nga personalidad sa pungsod. Pang national nga level ang isa nga pag arangkaya mo. Isa sa mga commissioners ang Commission on Election o COMELEC kag ang Negrosanon man nga si Anay Cadiz City Mayor Rowena Guanzon. Nagpalabot man siya sa iya siring nga message sa mensahe sa mga kababainhan diri sa Negros Occidental. Ang mga abilidad kay kasarang sang kababainhan kag mga plano nga dapat kuntani himuon sa atol sa gobyerno para mahatagan man sa pagtamod ang mga kababainhan ginmono ni Guanzon. Pati gani sa patag sang politika. Si Guanzon may mga suwestyon man, may mga panugyan man sa mga kababainhan kung paano makainganyo sang mga tao sa tion nga mag-intragid man sila sa politika sa panaaboton nga piniliay. Ti adlaw o kung tuig iniguro sa mga kababainhan nga aman. Sino ba lang tunog ang alanhaw nga posible magbunggoanay sa pagkandidata sa pagkapresidente sa nga Pilipinas masunod sa maabot nga 2022 eleksyon? Di bala mga babayi? Para nagapanguna sa listahan ang ngalan ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte. May ara gani diri sa Bacolod na matamat na nga nagalapta mo ang mga tarpulin. Usuyan nyo ba na? Ang National Highways sa Bacolod. Idua man lang ang National Highway sa Bacolod mo. Ang dalan sang Aranata kag dalan sang Lacson. Aman ang duha ka mga malawig malawig nga dalan sang atos sa nga syudad. Usuyan nyo ba na? Kayo wala kag tuo. Bye-bye bukid. Right kag left lane sang dalan. May nakakabit na nga tarpulin run Sara run. Ti ang Negros Forlenea san o pa ka mong mapakabit mapapagkit mabutang man sang inyo sa nga tarpulin. Nauna pakilala ang Negros Forlene mo, pero nauna papakabit tarpulin ang Sara run. Kon ako sa grupo nga Negros Forlene, isa-isahon ko ng tarpulin sang ran mo, tupadan ko niya, butangan ko man nga Negros Forlene. Di blaway man na sang violation, naghambal na si COMELEC spokesman na James Jimenez. Nga ining mga tarpulin nga may ara sa tinaga nga ran.
Way ni sang violation. Way ni sang ginatawag nga premature campaigning. Kaya una bes way pa magumpisa ang filing sang certificate of candidacy. Way pa naman sang ginakilala subong nga opisyal nga kandidato sa eleksyon. Kung ako sa Negros Forlene, taran-taran isa-isahan nyo ang ran sa raran nga tarpulin, tupadi nyo bla, diri sa Bacolod, para sadya. Una sa balita, una sa aksyon. Sa ulihi, tao man gyapon ang mga desisyon. Way makamusang, way man sa malain da. Aber, wala tontas pila kaadlaw be. Pasi kon sa pila kaadlaw may tumuhaw man nga tarpulin kag hindi iya ni Lini kundi lain nga ngalan nga nagaplano man sa pagpapili bilang presidente. Basi maunahan ba kamo na? Basi maunahan ba kamo sa ngalan ni Manny Pacquiao kag ngalan ni Bongbong Marcos o kung ngalan ni Yorme? Debla, sino si Yorme? Isa man lang napasikat nga tinuga diri sa Pilipinas, si Isko Moreno, di ba? Ay, di ba lang luhugan si Isko Moreno ay ang mga videos siya mag-action sa YouTube la, sa social media. Minilyon man ang mga viewers. Di ba si kon maulihi ang iban? Dapat temprano pa. Kwaon yun ang pulso sang publiko labi na sang mga Negrosanon kaya ang Negros di baya maulihi kung kadamoon sang mga botante ang paghahambalan di bla araan ni sa daw ika-4 o kung ika-5 bla sa vote rich provinces may pinakadamo nga botante nga probinsya sa bugos nga Pilipinas hindi man nigar nga mas may man kinabalik-balikan ay sang may nagaplano magpapili, magtayada sa 2022 nga eleksyon. Di presidential election pilion naton di 12 naman ka mga senador. 12 naman ka mga senador. Ang report ka na bato naton sining nga daw kadamo naman sa ginatawagan na imricol. Kadamo ba sa mga apelyado sa mga sadto nagpapili senador bla nagdalalaog man. Nga liwat magatayada, magahaboy sila sa dekalo sa 2022 nga eleksyon. Di kung ikaw nagaplano palang baguhan ka, mapa-uli-ulihi ka pa, kasi kung mabiling katanas tabtaban, kay kadamo sa mga santo nagkalapyerde bla, labi na gid ang mga nagkabit-kabit sa number 13, 14, 15, 16, nga daw pagkatapos ang eleksyon, pagkatapos resulta sa eleksyon, di kito sila katulog daw. Ang iban to, way gani, kuno guwa-guwa sila sa kwarto mo. Kanday sa ano nga mga apelyado. Ang nagkarataktak ng ligad nga eleksyon sa pagkasenador. Damo gito sang nalugunan mo. Kag damo gito sang way nagpati kung nga away sila makasulod sa top 12. Di ba? Kilala nyo man akan ko na sinuna ang mga apelyado sikat sa patag sang politika. Dili sa pungsod sang Pilipinas, sino magdahom nga si Jingo Estrada perde? Sino magdahom si JV Ercito perde? No, pati dito sa San Juan ganina perde ba ng ilang sinika grupo to? Ini laban-laban mga ka-aksyon I shall return ini sila kung si MacArthur pa. Eman kadutay ba lang sa kabansi sa number 12, number 13 sila, di ba? Di mabinalik ni na recall ni ang ilang sa Repolyedo ara nakatatag na ni sa pinsar sang kalabanan ng mga botante sa Pilipinas. Di sa mga baguhan, ano pang inahulat nyo? Una sa balita, una sa aksyon. Samtang mandatory RT-PCR test nagapabilin sa gihapon. Ang isa sa mga requirements sa mga travelers nga plano magsulod, magbisita, magpadulong sa syudad sa Bacolod. Same, pareho maniha sa Negros Occidental. Kay nagpasibod sang sitwasyon amo ang damlaglang mando sang National Interagency Task Force kon NIATF nga Uniform Unified Travel Protocols na nagasiling nga hindi na obligado
ang mga travelers labi na mga LSIs nga nagaabot sa tagsa ka mga probinsya Surado kon Banwa nga magpa-swab test ka magpa-quarantine. Pero may ara ya LSI nga bisan why ginaobligar nga magpa-quarantine or magpa-swab test, mayara nga sila mismo ang nagatanyag sa ila sa kagulingon nga magpa-swab test ka magpa-quarantine nga aman yung mga LSIs ka mga batanda ya nagapabinsar ini sang kaluwasan sang lawas niya kag sang iya sa di pamilya e mabutang man sa peligrong isa di pamilya mo way isak balo nga base kung may kaagaw na sa corona palay kung base kung may UK variant siya or may South African variant na siya tiluyag yan ni maniguro nagapa-swab test siya pag-abot diri sa probinsya Akon Bacolod kag nagapa-quarantine siya kung pag-abot sa balaya hilway pinsarya sang saang iban niya nga nagapiki pa sang result sang swab test dito sa bahin sang Boracay na budamo sa natukibanto nga nag-fake sang RT-PCR negative result. Tiko hindi imbes nga makapuli sila sa nga balay kasong natubang nila. Distrikto gyapon na ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod kon travel protocol ang hambalan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang tatlo ka mga dalagko nga merkado sa Bacolod patahumon. Nami matian no? Sin-o ba lang hindi luyag sa nga patahumon ang tatlo ka mga merkado sa Bacolod? Ang alkalde sang syudad Bing Linardia nakikisugulanon kahapon sa cluster on public markets balik kagabi ini. Ako istoryahan kung ano ang maayo nga himuon para mapaayo ang serbisyo kabaplastar sa maayo ang baligyanay sa mga merkado sang Burgos, Central, kag Libertad. Ang pabangkot diri merkado lang dapat nato sa nga patahumon kag kaayuhon. Way na sa iban ang sabat dira kon Bacolod ng pabangkoton. Ang sabat nila na damo pa Damo pa sang dapat tutukan nga mga estruktura nga dapat kaayuhon pati ang serbisyo, pati ang pagplastar sa mga tao. Pero kalabanan subong nga Bacolod nun medyo nakabilib naman jutaya sa lokal ng gobyerno naton subong. Login man na samtang kahilapit ang pinili ay di ba? Normal na sa Pilipinas di. Damo-damo naman na medyo nagkadamo-damo giba na nagabilib sa lokal gobyerno naton subong. Pagluwas lamang sa mga kontrapolitika kon oposisyon di. Ang obras ang oposisyon niya ti ang kayuhan way nila na ginasapak ang kalainan ang mga negative sides ang mga ginapagita nila ya oposisyon mo kay subong damo sa nagamuno nga mat-amat na gidman nga ginapatahom ang mga lugar nga perme ginakadtuan sa mga tawo pero kapyar ka mo may isa ka lugar biya nga tahom-tahom ang subong pero ti sunodlon duway gid ginakadtuan sa mga tawo away paguro ginaobserbahan paguro na ginapangitaan man sa pamaagi kung ano ang pwede nga mahimo dira nga tikang para ka makainganyo nga pag nga magbisita dira mga tao galing ka mati rason COVID-19 hindi pa pwede pagtipon-tipon sa mga tao no? Kaya mayad-mayad man nga balita kay dabo-dabo na gidban sa mga lugar subong nga bat-amat ginapatahom sa ato sa nga surad sa bulig man siguro sa ato sa gobyerno nasyonal. Importante din pag binulugay mo, lantawan nyo ba na? Pantayin nyo mga ka-aksyon nga pagkatapos ang filing sa nga COC sa bulan sa Oktubre, ini nga tuwig na 2021, mahinuganas din daw ang mga kilalang politiko nga magbisita diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Ano mga subong nga matamat gin patahom? Iuna gida sa listahan ang plaza publika sa Bacolod ni Bla. Kingastuhan sang milyones ka pesos damo sa namangkot ka sa nagligad nga tuig daw kinayo man na. Nagdaw gin patahom man na. Daw may isa ka senador nga nagpaindra sang pundo di bla. Pero ang natabo nga daw damo sa mga ginguba. daw dabo sa mga ginlokit nga sa tugin kayo nga semento, may grills, may plongkuan. Pati ang kalagyan kag talapakan. Di bla, subong tahom na na. Subong naglain na ang dagway. Ang paabuton na subong ko na ano naman ang mangin itsura sang tatlong merkados Bacolod. Ay
Ay sa ulihi mapabugal taman nga bagulod nun mo. Nga may aarahom, may matahom kami nga plaza publika, may matahom kami nga mga tatlo ka mga major public markets. Hindi makadugang pa inganyo sa mga bisita naton di nga masabi nagalagaw-lagaw sa mga matahom nga mga sunod kag banwa. 507 Action Radio Philippine Standard Time. Ang sabahin naman sa nga balita, national variant sang coronavirus ay nagadamo halin sa UK subong. May ara nga naghalin naman sa South Africa. Kaginasiling nga ining variant halin sa South Africa mga ka-aksyon mas makalalaton. Ang mga tao subong sa Pilipinas ang daw na immune na sang anuman nga sahi sang kagaw nga corona. Daway nagakakibot sa mga balita angot sa bag-o nga variant. Mabaga ang pensar subong palamatinan sa mga tao. Daw mat-amat na nga gakatakan. Akin mo isipan nyo bala sobrang isa katuig. Nga antos ang mga Filipino angot sa ding kagaw nga corona may nagatinuhaw pa ya nga bag-o nga variant. Ang iba nagasiling nga kapoy na kami. Ginatugyan na lamang nila sa Diyos kung anong dangatan nila sari. Ang balita angot sa mga ka-aksyon subong ang Pasay City dito sa Metro Manila. Amo ng sentro sang pagmonitor sa ding variant ngani. Halin sa South Africa. Bangod may tatlo sa ila nga naga-star dito residente sang Pasay City. Ang gintapikan na sa ding South African variant nga coronavirus. Hindi na din sa matawag yung COVID-19 nga man. Bago sa nga variant mo. Matuo na siya sa 2020 guro. Dibla? Damo-damo ang ginakabalakan naton diri ba si kon damo-damo ni nga mga variant na sa nagalain-lain nga mga nasyon sa kalibutan. Ining coronavirus ngani. Daw parehas lang sa nagabusong nga nagbunag no, nagabata no. Ining kagaw ngani may magulang, may manghod. Daw kagaw nga nagamuad. Ang pangamoyoon lang naton maka-aksyon ining duha ka mga variant gina balita. Kagin nga ari na sa pungsod sa Pilipinas ang UK variant ginsundan sa South African variant. Abay pa nga maglabot diri sa Western Visayas, kag kabay pa nga hindi maglabot diri sa aton probinsya sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Oy, nano na ang update sa sinabtanay gumuntang sang PNP kag PDEA. Bangol sa nagluntad to nga shout out. Kurtino isa ka oras nga may luhanay sang tiro mo. Isa ka oras nga tiruhay. Kung makita naton sa video daw balay-balay lang sa kabataan mo. Daw hampang lang sa kabataan mo nga tiruhay. Kurti may napatay. Ang PDEA chief nga si Villanueva mga ka-aksyon. May ara sa kahangkat, may hangkat siya sa sinuman nagasiling nga ang PDEA agent amo ang nagbaligya sa illegal nga droga sa PNP sa ginasiling buy-bust operation. Silingasin ong maka-present sang mabakod nga ebidensya na ang akon mga agents, ang PDEA agents, amo ang nagbaligya sang illegal nga droga sa kapulisan. Siling niya ma-resign ko bilang PDEA chief. Di may ginasiling gani nga India buy-bust mo. Buy-bust para sa bakal, pero sell-bust para sa nagbaligya. Pero
Wagid sila tanan nagintindihan na ini. Sino dering manog bakal, sino dering manog baligya. Di ang ginatuwag sel bust bot silingon mabaligya ka sa tawo para ina ang mabakal dakpon mo hambal ni PDEA Chief Villanueva illegal ina. Illegal na, hindi na pwede. Ang legal lang ya, ang buy bust. Inang ikaw ya mabakal, ang ginbaklan mo, among aristuhon mo. Pero ang sell bust nga ginatuwag, nga ikaw ang mabaligya, kag ang nagabakal, dakpon mo, illegal. Hambal ni PDEA Chief Villanueva. Una sa balita, una sa aksyon. Sinong nagbaligya, sino ang nagbakal. Parehas ini sila nga mga tropa sa gobyerno mo. Parehas ini sila nga mga otoridad. Magsig, pangapin ni sila sang ila kaugalingon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sinong abi nga tarapulana kag tarapulano maako sila man. Nga ila sa laman. Nga balaan nila nga kung mag-ako sila, hindi man lawg-lahog nga mga kaso ang lokdohon nila. Huwag gini sa may maako sila. Depende lang ini sa resulta sang patigayonon nga investigasyon. Ang dapat ang maimbestigar dari mag-aksyon, huwag sa ngapinan. Lain lang kayang maimbestigar dari ara mas gobyerno. Ang ginibestigahan, ara man sa gobyerno. Pinasahi niya nga hitabo mga ka-aksyon mo. Ang isa lang sang libugan sang pinsar ko to. Kay kag nagpabutang sa medyo may pagdudas publiko bla nga apati informant na patay. Informante bla, informant ko na to sang PDEA. Namo ka siling nga informante kang ara kada imoy as operation. No? May ka siling nga basi kon hungod nga tiniro tong informante para hindi na makakanta sa ulihi. Hindi sila nga kanta nga may way ha. Kanta sang iya nga nibaluan. Kaluluoy ito informantes bilyan to ya. Nagabulig hatag information sa mga otoridad sa PDEA manukon pulis para nga mangin antes ikasa ang operation mga ka-aksyon. 514-514 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa siling abahin ato na hibaloon ang observation report sa ato siling patron naglambi yung temprano pa with Aksyon John Diaz kag Aksyon Nixon Tahom. Aksyon John, maayong hapon, please come Kaangay kahapon Aksyon Mars sa gyapon ng panyempo sa palibot ng syudad manayang panahon singkasang init do mabatsaga na gid kid naglapit ay kirong itog naton nga summer season Aksyon Mar. Handa ka na sa summer season? Kami ni papang handang-handa na sa summer season kay kita na mo duga pangilay kaning baybay mong kay ko namit ani ang panahon abi nga wala lang COVID-19 siguro iban nga preparara na makadto sa mga beach Marso na nagapangilay lagi dito naton nga summertime, no? Ang nakapreparar ng iban siguro sila tagsag ka mga sulok-sulok tani. Ang iban ko mga kabilan may mga bathing suit na sila guragin preparara. Pero kahit may pandemya, ang iban nga mga resort sarado sa Japon, pero iban guro nang ginagamit amat na wakas. Nagapapulo simple na lang mga ka-aksyon. No? Pero kung panyempo ito mga kabilan sa siling ko na siniman nga po, maraming panyempo natin, daw lagi paniman sa pagulan, siniman nga po na ka-aksyon, natin kalangitan, tinaw pa sa kadagatan kay do wala masyado panganod no nga makita naton sinidri man nga matulingon mga ka-aksyon ang init perte alagid si haring araw amat-amat na mga ka-aksyon no nga nagatumod si haring adlaw pero ay mga ka-aksyon ang patorari kita kang area sang Ramos Lacson sa gyapon nagabilin diri sa may sa Kino Drive pa south nga direksyon ug pa east portion hindi pa gyapon maagyan ato nga sang dalan bagod nga under curing period pa gani mga ka-aksyon may mga cases gid mga kabig-big moderate heavy to heavy ang sitwasyon kung traffic o ato mga malan bagod kung sadto tatlo kalinya malabyan sa mga salakyan subong mga ka-aksyon 2 lanes sa gidamang isa kalinya daw tunga pa ni hindi kay go mga 4-wheel vehicle mga motorsiklo may modern makalabay mga ka-aksyon pero wala problema kay mga traffic enforcers ang gin-assign sa Public Traffic Authority Office sa mismo sa area sang Ramos Lacson para mamintinar ang sistema kung trapiko ng atong pagkabalan
Kami aning kami sa madalagan mo nagkadto kami dala sa isa ka lugar sa rin na mo gisubong ginapatok sa mga pumuluyo nga ilo magpulo pa picture dito kami halin so dire kami nagusoy sa may Lacson pabalik pa south palabay namon nga hindi tanto mo sila kabugatan traffic kung na rin ka north to south pero nakita namon sa ting pila sa masalakyan halin sa may Laguna nga ruta magkaksun padulong diri sa may north portion sa Bacolod pa barangay Mandalagan gali siring hapon magkabig diri moderate to heavy ang sitwasyon kan trapiko ang pagamalan Sir Tigor sa mapamang ita lugar kay even diri paglabot namon sa may Bisa Kino Drive alin sa Lebangga Lasal padulong diri magkaksun na nakatundan nga bahin sang syudad diri kami lapos sa may Bisa Kino Drive atubang sa police station number 2 padulong sa may Santo Niño stop magkaksun nakaligwa diri Gani ka makakson, nagambaneho sa sarakyan, sa hapon, kung naari ka na din sa Lacson, pwede ka na ng italulot sanda, liko ka na pakadto, diri sa west direction, then ngita ka lugar makakson, pwede ka na kalusot sa bahin, sang Dalan Aguinaldo. Parating sa Dalan Aguinaldo na, dire-diretso na nalabot ka diri sa may Bisa Kino Drive, Dalan Aguinaldo, ligwa, no, light to moderate ilamang traffic situation, may nagasugat na kasalakyan, pero kaigo lang para sa duha ka mga salakyan nga nagbalik sa dalan ng mga ka-aksyon. 2 lanes mo, may ara pala nagpark sa kilid sang dalan, labi na sa likod sang isa ka hotel sa Nidre, sa may Dalan Aguinaldo. Bisan pa dalan ka to Slav, kung nalin ka sa may plaza, sa may area sa Rizal ka to Slav, diretso habla, kaya hindi kita tamo sa nakabugat ang trapiko, bisan lambot ka sa may Bisa Kino Drive, mas malasig kayo mo kapag biyahe mga ka-aksyon ikumparar, kung dari ka mariko pa to pa Dalan Lacson. Kaya take on the North Capital Drive, pala po sa Dalan Lacson, sining hapon, makabig mandri, nga like to moderate ang sitwasyon sa trapiko, pero kung padulong ka na ba Lacson 18th, tubtob 19th Lacson Street, dali na kasi numbali ang masalakyan, kung may mga malaligyan, grabe, may mga kapihan, di kung kaisa ka mo sa mga pasahero, may mga di pasahing sa salakyan, nagapak sa kilid ng dalan, ibang kung kaisa nagakuha ng pasahero, wala pa nabutang sa lugar. Dali makaksunin nagatuga, sang mabulubugat ka trapiko. So kung nato ng tawon, Ramos Lacson, moderate to heavy, pero may mga areas na light to moderate lamang. Area diri sa North Capital Drive, atubang sang dalan na ako na Provincial Capital Laguna, sining hapon, makabig lamang light to moderate ang traffic situation. Diri sa kinadal mga kakson, light to moderate lamang ang traffic situation, kaya wala dapat sang kamalakan at mga motorista, nga diri masami nagalabay. So sure, naman sa surad sang Bacolod, nakikadto kita takoling, nakabay kami magsaysay Lacson, pero tekarigwang trapiko dra. Plus, pag-ed nga nagaga-function ang traffic lights, at least sige po nagpabilin nga may sistema ang trapiko makaksyon sa palibot sang syudad sang Bacolod. Ang patol, ari kami San Juan, padulo kami Barangay Banago, bago lang kami di kasaka sa may Taytayos, yung Barangay 1, konektado sa may Barangay Banago makaksyon. Ligwadri ha, gali sa tumakakson, kung nag-plano ka mo, magbiyahe sa nga po, ninyo direksyon duwa sa Metro Bacolod, pwede kita madali ka na ba? Diretso kami dali magkaksyon sa may Dalan San Juan, straight kilo pa Banago, duwa gito problema, kay karapad sa daan, tawhay ang pagbiyahe mga kaaksyon sini nga hapon. So pa mo na ang pinakaroon sitwasyon sa palibot sa Sarad sa Bacolod kon trapiko at pagbabalaan mga kaaksyon. Iniman nga dalagan sa trapiko ang sagyapon bukos kinadulong sa inyo sa Dr. Alfred's Green Coffee. Sa tutulan niyo mga kaaksyon, rekta sa patrol ang tagbibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time las 5:20. The time is 5:20. Salamat sa report ni Action John. Ang report nga inyo nabatian ginadulong man sa kaluan sang Aksyon naroon
ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang dugang nga mga balita bantayan pagkatapos kid lamang siri. Okay, alright. Tari kita sa mga nagabaritor sa ato sa nga live stream. Mayroon sa nga pagpamati sa kay Duna na Variety Macario mayong hapon mga ka-aksyon. God bless. Okay, Alex Fuentes mayong hapon. Nonoy Tahones, good afternoon. Alex Fuentes. Elizabeth Malakagamala, happy listening to Malaka family. Keep safe everyone. God bless and more power. Alex R. Montesa Araman, Buena Fe Advincula. Si Maria Ku, good afternoon. Alex Montesa, mayang hapon, party on. Jocelyn Libon Despojo, mayang hapon. Emma Alcuala Kelstrom, watching live from Sweden. Beth Kiatson, listening live from Bacoor, Cavite. Leo Kutamyaw, katribo, si Guillermo Clarito Gibo sa familia Saludares. Katige Serapio Mogar, Rojo Kaglarito, sang barangay Buena Vista, Gibong, Pontevedra. Madamong salamat halin kay Alex Montesa, Christine Menyez, Villalobos, mayang hapon Aksyon Marlon, arama si Sherilyn Oro Javier, good PM. Mary Joy Camero, hello, mayang hapon. Okay. Sheba Paulina Ashley, ginit kontaran-taran nga staff sang Action Radio Bacolod. Nagabonitor ako subong live sa inyong Action Radio. Ganagrit ko, family, Bayoneta, kag Bilibestri, sa Bacolod, kag Sipalay. Sir, good work. Salamat Action Radio. God bless. Araman si batchmate naton, schoolmate, batchmate, okay. Marlene Grace Bosayong Rimada. Ginatamyaw si Chris Diaz. Kapamati gid, happy listening sa kay Chris Diaz, salin sa kay Marlene Grace, Bosayong Rimada. Melvin Peñafiel, good PM. Martin Aliling, araman si Pedreña Ironman, always kami kaboditor sa imong edisyon. Upod ang mga kulitis, yung mga kabataan, mga kulit. Sa barangay Handumaran, Zone 6, Mariel, Popen, Charmel, Gabriela, Inday, Kit Borikit, na katahom. Kag Prinsesa Hercules. Sa amo sa ni Eloy, nga gwapahon, si Mama Judith. Okay. Ino Novea, good noon Aksyon Marlon, monitor kami sa buong Mandalagan. Ligay Villares Achivar, monitor gid always, Ramon and Lucy Achivar family, Kawayanan Talok, thanks. Okay. Dona na Variety Macario, okay. Sheila Alagos, good afternoon. Mercy Merasol Flores, watching live sa Hong Kong. Araman si Rumi Agsam, good afternoon. Evelyn Ipomusano, sa tanan-tanan nga nagamonitor watching from Lower Bicotan, Taguig City. Pedrinia Ironman, napatamyaw lang lihog ko, pamilya sa barangay Hadumanan, Talipapa, Gawaligya Isda. Akon nga palalabs Christian Serrio. Mosquera kag Mama Gingging kag Papa Tisoy, always man sila pamati Action Radio. Gerald Sitoy, okay, watching live. Dira sa may Protasan, Granada, Bacolod, patamyaw lang gali. Aksyon Marlon, pamilya Sitoy sa sitio Inapugan, Barangay Santol, Binalbagan. Carol Montoya, mayong hapon. Salamat kid. Okay, thank you. Iban dugay-dugay naman. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng Las 5:28 Aksyon na Radio Philippine Standard Time, may TC kamonay ang alkaline vitamin C, naga-edukar, naga-balance, naga-balance. Gobyerno probinsal sa Negros Occidental pagi sa kay Governor Bong Lacson sa mga adlaw nagpatigayon sa Provincial Women's Day. Okay na sa may social hall sa Kapitolyo Provincial. Ila sa nga serbi keynote speaker amo si Commission on Election kon Comelec Commissioner Rowen Guanzon, no? Female leader man siya kag nakadusogin sa kinabatarong sang mga kababainhan. Tinanong pananawan niya na ka-aksyon angod sa sining paglaban-laban, pag-engkwentrohanay sa duwa ka babayi nga presidente sa Pilipinas sa bamot nga 2022 nga eleksyon. No? Way ko matabo ni sa hindi ko lang mapiho. No? Hindi ko lang mapiho kay pasi sa maragtas ang Pilipinas sa patag sang presidential election ti ang mga kababainhan naton mga babayi nga presidente ara si Anay Presidente GMA Gloria Macapagal Arroyo, si Anay Presidente Corazon Cory Aquino, pero ting ila sila nga mga kaengkwentro to mga lalaki mga to, di ba? No? Mga kalalakin anto nga mga kandidato. Pagluwas lamang kon mayara sa nag-file sang
ya sa kandidatura nga babayi nga hindi man tanto kilala bla, hindi man tawag nga nuisance candidate. Pero ining posible nga pag-enkwentro hanay nanday Sara Duterte kag Vice President Leni Robredo sa pagka-presidente. Si Leni Robredo makaksyon ti laban-laban yang mo nagidman yang kandidato sang oposisyon mo sang Partido Liberal kay sa nasalin tarawagid man niya sang iban pa nga dapat pilion da ang Liberal Party or oposisyon nga mangin manok nila bilang presidente magluwas sa Vice President nga si Leni Robredo. Sinobe ang pwede dira. Why nagidman sa mabakod-bakod kay ang Partido Liberal sang nagapungko pa bilang presidente si Noynoy Aquino. Siyempre amo ang ginatawag nga ruling political party kay kung sino man ang ara sa posisyon, ara sa pwesto, amo na sang mangin ruling political party kay nagalalumpat-lumpat man niya mga politiko mo kung dito ara sa pwesto, dito sila masaylo. Ti subong ang PDP laban ginapunggan lang gani kuno ang iban niya luyag man maglumpat, luyag man magpamiyembro. Kaya ang PDP laban subong di man basta-basta nga batunon ka na nga may ara ka sang ginapangatubang nga kaso nga ngalan mo nangilambos man sa mga isyo, hindi ka pwede mabaton na sa PDP laban. Porque kalabanan gini, ara nagsalaylo sa PDP laban. Ti ang ngalan nga Sara Duterte, Leni Robredo, kung ako pamangkuton ti 95%, guro 98% Leni Robredo daw dayon kini mapapili bilang presidente. Kulang na lang isa kahabyog mo. Si Inday Sara Duterte bisan nga nagasaling isa nga amay nga si Presidente Duterte nga hindi na iya magpapili si ang bata ko nga si Sara bilang presidente. Pero layo pa naman to. Damo na sa mga senaryo dari sa Pilipinas. Si former President GMA, ganyan nagsiling man to, hindi bla? Hindi sa mapapili presidente, igo mo rahon, samtang kalapit ang filing sa COC, nagambal sa nag-file siya. Si Presidente Duterte, bla, sa una, way man na insigida nag-file sa isa di kandidatura, lain man to nag-file presidente, ining ara bala subong sa DILG, hindi bla? Nag-una to file, sa uli withdraw ang nagbulos si Rodrigo Duterte. Damo sa mga pagligwat-ligwat kon senaryo politika dari sa Pilipinas ang paghahambalan. Pero dili kita ka Inday Sara kag Leni Robredo. Away sang mga kababainhan. Ti subong Provincial Women's Day sa Negros Occidental. Nanong pananawan man sang Comelec Commissioner nga si Rowena Guanzon sa sering posible pag-enkwentro hanay nanday Sara kag Leni Robredo. Ti ang balya pamatuod lang ni nga ang kababainhan may ikasarang gidya kung pamulitika ang paghahambalan, pang gobyerno ang paghahambalan. Iya pagani dirigin mono ang ginatawag nga memorable quotes ang tinagabla nga nagsikat nga binuyan sang US Supreme Court Justice nga si Ruth Bader Ginsburg. Angot sa mga kababainhan, ang women belong in all places where decisions are being made. Kinanglan sa decision making hambal ni Guanzon, hindi pagbaliwalaon ang ikasarang sa mga kababainhan. Di ba? Matian ta ba? Commissioner Rowena Guanzon. But it just goes to show that there are many women here, Filipinas, who are capable of running because tama si Ruth Bader Ginsburg, Justice Ginsburg. Women must be there in all places of decision making. And politics is the most powerful place of decision making because not only of the resources, but the machinery, the capacity to change the law, the capacity to advocate for reforms, that elections and politics is the
most powerful avenue for women who want to create change and make reform. It's not true that women are not capable. Look at New Zealand. Oh, top sila sa anti-COVID. Look at Taiwan. Look at Germany. Germany is the it's the richest country in Europe. It was led by Merkel for many years. Prime Minister Merkel got a standing ovation when she retired. Germany was led by a woman head of state when it became the richest country in Europe. Now, in the United States, look, there is a woman of color is a vice president, and very likely will be the first woman of color president of the United States. But I'm talking about countries who are probably politically advanced in terms of political parties reform, and where there is no vote buying. Vote buying is really our number one scourge in election. Because of vote buying, women cannot run because they do not have money. Because the vote buying is deeply embedded in politics, we do not get the best leaders who run for office. That is why vote buying is bad. Just like fake news is bad. Because fake news erodes our democracy. It does not able our voters to make an informed, correct choice of leaders. Because they are fed fake news. So all of us have a job to do, especially you in the media. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. So bantayan tayo maka-aksyon ha kung makapadugang inganyo. Ining statement, ining suggestion ni Comelec Commissioner Rowena Guanzon sa mga kababainhan na pagsunod man sa politika. Di ko isa-isahon na ito na ka-aksyon, di man niya maulihi sa mga kababainhan na nabo sa mga babae nga mayors, vice mayors, councilors, congresswoman. Di ba? Di mo man mga nasyon subong nga ang nagaserbi leader, babae. Kag diri sa Pilipinas sa nasilinta na, laban-laban, na masunod nga presidente, babae. Oh. Basta may pagid ko mga vice presidente, babae man. O galing kay daw ay man sang tunog ang ngalan no nga plano magkandidato, magpapili bilang presidente, vice presidente nga babae, no? Ang mga opisyal natong diri sa Pilipinas nga medyo matunog-tunog ha. May pulo-puwersa kon presidente, vice presidente nga papilian na paghahambalan. Cynthia Villar, pwede. Grace Po, pwede. Loren Legarda, pwede, di ba? Malita ba si Inday Sara Duterte ba, vice presidente lang? Kag ma-presidente si Manny Pacquiao pa? Or si Bongbong Marcos, di ba? Ang ma-presidente, vice president si Sara Duterte. Balantayan na. Sa Bacolod City Hall nga balita maka-aksyon, i-check natin detalye sa nga balita aksyon na John Diaz. Importante nga pahanumdom ang sino man magsunod, magbisita, magpuli diri sa Bacolod. RT-PCR swab test gihapon. Aksyon dyan sa detalye sa nga balita. Standby. Action Radio City Hall Report. Aksyon dyan, please come in. Action Margin insister ni Bacolod City Mayor Evelio Lonardia akong panugutan sa National Interagency Force sa kabisan pa sa gobyerno nasyonal nga ipatuwa sa surad sang Bacolod ing ito ang mandatory reverse transcription polymerase chain reaction o kung RT-PCR test. Ini para sa mga biyahero o kung sa mga travelers nga nagamasulod o kung mapadulong sa may syudad sang Bacolod Action Mar. Ini ang luyag po ni Lunardia, ini kasunod man mismo sa resolusyon na ginpapanaog sa NIETF nga konsariin. Actually, marigag na nila kakason ining RT-PCR test result requirement kaya quarantine kontane para sa mga travelers. Kaya kung madumduman naton ang ginpanayag diri sang NIETF, luyag nila nga mat-amat na bala mabuksan ang ekonomiya sang pungsod. And isa diri ka pamaagi may mamuning paghalog-alog sa nitog naton nga mga travel restrictions o kung mga health protocol restrictions sa Sundamar nga una gipatuman sa tuntion pang kusariin nagasaka ang kaso sang COVID-19 sa may syudad sang Bacolod Action Mar.
So diri kay Lunardia nga actually nagpadigayon sila sa pagsinapolo po ng League of the Cities kag League of the Provinces kag pareho man ang ilang mismo nga suwestyon. Nga kung tani gaan sila blasang kay ganun nga makadesisyon para sila tagsa ka mga local government units sang ining may kantanan Action Mar sa ginatawag nga health protocol restrictions o kung preparado na bala sila nga halug-halugan Action Mar ang kaangay man nga mga pulisa. According to kay Loradia nga nagabati siya no nga sa piyak sini ang mga otoridad may naihibalogid kung ano ang kaimtangan sila tagsad ka mga syudad. Kagamal pagidiriya na hindi kinanglanon nga may complacent kay bisan nga nagdubo na ang kaso ng COVID-19, dapat nagyapon hugpon ang monitoring kagang pagbantay, lakip man ang pag-detect Action Mar. Binasubong nga may nakalanlain nga mga variants ng COVID-19. Kay ang pagdari ni Loradia, wala pa sa makuna, abi. Kaya ila dari na lang tao, nga basi may ibang pagid nga mapamaagi, o kung hindi pagid na nagkakaigong at tion, para halugan na no ining COVID-19 health restrictions, o travel restrictions, Action Marlon. Yari si Mayor Loradia sa interview. Ngayon nga produkto ina sang pagkatapos ng mga konsultasyon nila man sa amon, meaning when it says sa amon sa mga liga. We were insisting that dapat hatagan kami gyapon sa leeway. So I believe that is the reason why, in spite of a uniform protocol for everybody in the country, may authority or discretion pagyapon ang ano. Although I'm trying to stress that out with the EOC kay tungod nga sang una insistira na namon yung technically we were advised otherwise. But nag-appeal pagid kami. We will like to insist on the RT-PCR test. We would, which I said this during the conference, we've gone through very difficult times, and that was a traumatic experience for us, and we do not want that to happen again. So this is one of the steps that we believe will ensure nga ang natakaltabo sa una kay sa subong natin, let us face it, Bacolod has really dropped very substantially and significantly nga ang aton digan nga i-concern or ibantayan nga base ang aton pumuluyo magsalig wala, because in a pandemic kuno there is no room for Action man nabat yan si Bacolod City Mayor Evilio Lunardia. Buot silingon nga ang tanan Action man nga nagabalik sa Bacolod ang required sa gyapon sang RT-PCR test except sa mga returning overseas Filipinos o kung mga ROFs kag OFWs. Kaya according Action man kay Bacolod City Emergency Operations Center kung EOC Executive Director kag City Administrator ang sagyapon ang perception diri sang lokal nga gobyerno sa Bacolod. Ini mga OFWs pag abot nila sa Manila, ginaswab na sila kag given nga antes sila panugutan nga makatabok o makapauli abi sa tagsa ka probinsya kag syudad, negatibo na ini sila sa COVID-19 Action Mar. So mo nang rason kun nga ang OFWs amo ni silang wala gina-require abi no sang mandatory RT-PCR test negative result pag abot nila diri. According diri sa kay ang nga ilalang niya ginahugot gid ang pagbantay sa iban pagid nga nagasulod sa Bacolod, hindi nila gustong magsaka pagid ang mutation sang COVID-19 Action Mar diri sa may syudad. Ikaduha nga rason, gusto man nila nga ang monitor ang hulag sang tanan diri sway nga alabot sa RT-PCR test, isa ka requirement nila amo ni gitawag nga backtrack sang mga nagapinauli abi no kung nagakadto diri sa may syudad sang Bacolod Action Mar. Kung nantaw naton sa Facebook post ni Councilor Cindy Rojas sa adigto para clarification lang ngang may-ari diri mga Bacolod travel protocols for returning residents about sa mga LSI abi. So ang ila requirement dapat mayara sa negative RT-PCR or saliva test nga aling sa Red Cross within 72 hours o kung tatlo ka adlaw gikan sa point of origin. Ikaduha, amo na yung backtrack Action Mar. According to kay ang dapat may backtrack gid
Kay mayara kisa cases nga pag-abot ris Bacolod, abi nila negative na sila tapos group naglain ng pamatsag, hindi nagpa-reswab ay katapusan gali positive sa COVID-19. So para may mabalaan nila kung diin pag nagkinadto ini mga persona nga nagpositibo dapat sigapon mayara sila sa ginatawag na backtrack. Isa pa gid sa gina-require niya sang opisina ni Councilor Cindy Rojas nga assigned diri sa LSI amo nito nga health declaration form ngayon makuha sa online action mark. May nakabalag man nga dapat ang notice of coordination ang gikan sa Office of Councilor Cindy Rojas ang i-issue once ang tatlo ka mga requirements sa ginplastar amo to ang negative RT-PCR test, ang backtrack, ang online kag health declaration form ang ma-email na sila mismo nga official email address sa maning SPM Cindy Rojas at yahoo.com actionmar. Sabay naman sa mga authorized persons outside residents na kunapor, may mga requirement nga amo ni ginabalhag dito ko na saad sa Executive Order number 51-A. Certificate of Employment on Business Permit for Business Owners, Company ID or Government-Issued ID, Work Order or Letter of Engagement nga halin sa kompanya, ang backtrack ID ang kinahanglanon sa gyapon kag ang contact number action mark. Po sa mga in kaso na may mga emerhensya, for medical reason, pwede lang nila makomodar ang pasyente kag ang immediate family nga miyembro as a poor. Kag magpakita sila kung magpasakatag sila sang doctor's medical request, medical certificate, nga bilang additional nga mga dokumento para ma-justify ang pinakatinutuyo nila sa pagbiyahe action mark. Kung example, Dick, kamiyara ka man ng tiliwan nga himata nimo, kagluyag nimo magkadto para kumpanyar abi, ang immediate family member lang ang makonsiderar kung makabig nga apor. Mapasan sila sa death certificate nga additional nga dokumento para ma-justify ang pinakatinutuyo sa pagbiyahe. Kaya kinanglanon nila ini-email sa apor.bacolod2020@gmail.com. Nagayo diri ko sa opisina ni Councilor Ayesha Joy Villaflor nga gaan sila sa 2-3 ka adlaw nga magproseso sang letter of acceptance. No, kag kinanglanon gid man ngay arrange mismo niya asang persona abi nga nag-request ang ila arrival, no? Yung iyang serbisyo upon arrival, kag dapat i-take note nila nga ini nag-apply sa mga private, may ara naman nga sa mga private appors, no, nga nag-obrabi sa mga private companies, kag sa ibang apport from national government agencies, kag mga tax agency, nga kinahanglan nila mag-provide sang ID, travel order, travel itinerary. Amo nang pinaka mga requirements kag mga pagpatag-action mars ang naglain-lain ng mga opisina ko nabi mga in charge sining pagbalik o pagsunod rin mismo sa surad sang Bacolod. Yari sa Bacolod City, Administrator Emma. Resolution number 101 ng National IATF naghambal na ang wala na tang testing. As far as they are concerned, wala na yan ang testing. Pero very clear man nakabutang sa resolution na may exception except when the local government unit makes it a requirement or requires it prior to travel. So depende sa LGU, ginagagad man sang leeway ang mga LGUs to decide, titilain man niya mo may mga LGUs sa padasan details, may LGUs yung lain man ang situation ang kada banwa kagsikat ng province. So may mga iban. So during the meeting with NIATF and the ILG, may iban yung provinces na rin-insist na mag-report sila gapan sa RT-PCR test. In the same way, kita sa Bacolod, hindi kita gusto masudlan ka sa mga bago variants or mag-mutate pa ang virus ng papagkataas sa cases. So, ginalungan ka na kaysa subong under control ang pag-spread sa COVID virus sa Bacolod at nabuhay kayong cases. Once na halugan ka naman ang papayaan, karati mandamo naman ang ating cases. Okay, ma'am, good to say. Aksyon naman matian si Bacolod City Administrator M. Ang siya nga pagpatag may angot sa mga requirements nga mo gini dapat i-comply sa mga travelers, sa mga ROF sa Japon or sa mga LSI no, nga padulong sa may syudad sang Bacolod. Sa tataran nga mata-aksyon sa mga panahon ng COVID-19 nga balatian aton sa Japon ginakabalakan, pabakuro ng resistensya magtumar sa matagad
Militar sa patrol kag balita gikan sa City Hall ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Ulas mo sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Las 5:52, pwede bala mag-hoben ang maedad na Ako si Adrian Dayon. Okay, sa ato sa ring live stream, Eli Escalera, monitor kami para sa Marlon dari sa may Lacson. Sinang Mary Alapan, monitor not always in action, Marlon here in Lacson. Sinang Mary Alapan. Alex Armontes sa Marlon, thank you good. Monitor lang anay siya po sa ring program. Thank you. Salamat. Pilton Lipura, monitor ako sa may Pasay City. God bless. Good afternoon, Axo Marlon. I'm just a monitor sa Pasay City. Okay. Andrew Juanites, good afternoon. Andrew Juanites. Si Bea Jonathan, mayong hapon. Neng Jody Kalubihan Arosteke, from Manila, ka-monitor man. Joval Trinidad. Good afternoon, Axo Radio. God bless everyone. Si Bigote Lacoste Hambalya, ang mga bakal boto sa kabalik kag Smartmatic, amo na ang madaog. Di ba Rowena Guanson, sabi yan ni Attorney Chong. Okay, those who vote for Comelec and Smartmatic will win. Okay, hambal ni Bigote Lacoste. Jolie Militado Patrimonio, sir, si Vice Lenny ang presidente, Vice si Sara Duterte, pwede na. Good afternoon, sir. Vice Lenny is the president. Okay. Sige. Good PM Axon Radio, monitor watching from Murcia. Hambal ni John Villarosa. Thank you. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag anong nakalintangan. Responsable at pagbalita, kagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman palamati, region-wide pagpalagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan. 6-1. Ang oras ginadulong sa inyo
high blood sa mga diabetic aton masamang rekomendar. AstraZeneca. Ang AstraZeneca amo ning ginahulat nato nga bakuna diri sa Bacolod kag Negros Occidental kay kalaban nga mga local government units sa kon LGUs nag-order sa COVID-19 vaccine halin sa AstraZeneca. Kaya mo nang ginulat naton kay pag-abot sila maka-aksyon tipiho nga umpisahan ni insigida ang pagpangabakuna diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Kay di pwede padugayon no? Sa cold storage ang bakuna. Ari nang pinakabag-o kag pinaka-effective ang herbal supplement Evergreen. Action Firing Line, las 7, top 12 with Action Brian Morden. Tagasunod na Action Balita Evening Edition with Action Undefensor. Action Reports after edition. Magabalik na naman boss. Hibati-ay naman kita karon sa Action Night Patrol. Alas 9:30, top 11 sa gabi. Ako naman, Action na Marlon Henovaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila